ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Maayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang aksyon balita evening edisyon. Karon nga daw Miyerkules, Enero 29, tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Lalaki nga nagsaka sa NGCP Tower sa Barangay Mansilingan nag-turnover sang sachet sang illegal nga droga. 300 tubtob 400,000 pesos balayran sang Korean National sa naguba nga Halandungon Tower. Sa balita national, anay Health Secretary Garin na nagwagan sa DOH nga hindi paghingadlan ang hospital ang gindalan sang pasyente nga may suspected coronavirus. Department of Agriculture ginaduso ang triple nga pondo sa dairy agencies agud pasakaan ang milk production. Kag sa atong balita international, mga pungsod nga nagkumpirmar nga may kaso sa novel coronavirus naglambot na sa 17. Sa sports balita, Mark Dickel magaserbe nga interim head coach sang Gilas sa Pilipinas. Kag sa atong balita entertainment, Sharon Cuneta na intuan naman tungod sa kwarta. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Una sa aksyon! Lasay sa Jess Action na Radio Philippine Standard Time kagaron sa litalina sang mga balita lokal. Ginabanta 300,000 tubtob 400,000 pesos ang balos ang damage sang 4.8 million pesos nga Halandumon Tower matapos nabungguan sing SUV nga ginamaneho sang isa ka Korean national nagligad nga semana. Sa press conference kinasangagay Enero 29, ginpahayag ni Project Engineer Loben Rafael Ceballos ang City Engineers Office. Wala pa sang final settlement sa tunga sang contractor nga Hummingbird Construction and Supply kag sang Korean National. Sunod kay Ceballos, wala pa nila natalatandog ang nabungguan nga tower base man sa pangabay sang investigador sa Police Station No. 1 kag natala na ini nga i-assess, i-retest kag i-check ang integridad sa proyekto. Ginklaro man ni Ceballos nga wala pa sang final acceptance sang syudad sa proyekto kag kinahanglan pa nga kayuhon sang contractor ang damage sang tower. Ginklaro man ni Ceballos nga 80% pa lamang nga nabayaran sang syudad ang contractor kag mabayaran lamang ini sang full sa tion nga matapos ang kabugusan nga proyekto. Ginpatag ni Ceballos nga himo sa lightweight concrete ang dingding sang tower. Bawod kung tama kabugat sang structure, hindi ini masarangan sang foundation. Ang Halandumon Tower ang ginumpisan tukod sang Disyembre tuig 2018 kag natapos sang Abril tuig 2019. Tubtob ini ang gininagurahan sa tong Hunyo 18 tuig 2019 o kunika sa ika-80 nga anibersaryo sang Bacolod bilang isa ka syudad. Initial lang, it will run from 300 to 400,000. Ang ginbayad ta siya, 80% pa lang. Wala pa ni siya nabayaran 100%. Under warranty pa ni siya ang mga suga. So, nagbakal pagi sa bag-o nga suga. Ang cost of rectification, iya pagyapon. Dapat yan si Project Engineer Loben Rafael Ceballos. Nagsaka sa tower sa National Grid Corporation of the Philippines sukon NGCP ang 33 anyos nga lalaki sa Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod. Ginkilalang persona sa kay Ives Pelowa alias Dodi, 33 anyos kag suno sa iya manghod nga si Irene. Ginhibalo na lamang siya sang ilang mga kaingod balay nga nagsaka ang iya magulang sa may isa ka gatos kag 50 katapak nga tower las Diyas ang aga Enero 29. Dugang pa ni Irene, nasupay sa gutom ang iyang magulang matapos nga nag-inom lamang sa makahulubog nga ilimnon antes pa man ang insidente. Ginpahayag pa ni Irene nga ginapangita ni Ives ang iya duwa ka mga kabataan kag sa makita na nagpanaog man ini sa tower dalahakos sa iya mga kabataan. Sa piyak kabahin, voluntaryo naman niya gin-turn over ni Ives kay Barangay Mansilingan Captain Boy Pico ang isa ka big hit shield sang ginasuspetsuan shabu. Sa dugang pa nga balita lokal, posibleng ipaiway ang anay pagpatuman sang saka sa sweldo sa mga empleyado sang gobyerno probensyal sa Negros Occidental bangon sa problema ang sa pagsobra sa personal services kung PS cap limitation. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ilan na nabaton sa itong Martes ang pagsulundan kung paano ipatuman ang Salary Standardization Law kon SSL5 apang kinahanan alay nga resolbahon ang epekto sa paglapaw sa limit sang PS. Sunod kay Diaz, magasapo siya kay Governor Eugenio Lacson kag Local Finance Committee agud ma-finalize ang plano nga pagpanubo sa budget sang PS kag hindi magsobra sa 45% nga limit. Nagdigan nga tuig gin-disallow sa Department of Budget and Management o DBM ang 2018 allocation sang gobyerno probensyal bawal iniyang nagsobra sa PS limit. Nag-umpisang pagsobra sa PS cap sang gobyerno probensyal sa tong 2015 tubtob 2018. Kulang sang kapin 300 milyones sa pesos ang income sang gobyerno probensyal sa Negros Occidental sa 2019. Inang ipahalayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II matapos magpangusisa sa record sa Provincial Accounting kag Treasurer's Office. Suno kay Diaz, gamay ang nagsulod nga kwarta sa savings sa probinsya. Kag wala man malabot ang projected income sa Economic Enterprise Development Department nga 180 milyones pesos. Dugang pa ni Diaz nga sa 180 milyones pesos, 42 milyones pa lamang ang nagsulod sa probinsya. Magluwas sini, nagagamay man ang shares ng Negros Occidental sa Internal Revenue Allotment.
Payag pa sa provincial administrator iya pagatutukan ang pag-imbestigar sa koleksyon sa intag sa mga departamento agud may baluan kung ano ang pinaka-rason sa pagnubo sa income sang probinsya. Tinatuod nga dako savings based on our cash position subong na discover ta nga ang aton era is short. Why kita nakabaton sang bilog nga era na project for 2019? Short kita na by 300M more or less. Ang gabahin sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa iban nga balita lokal, ginaimbestigahan sa gobyerno sang syudad sa Bacolod ang insidente nga iligal nga pagaboy sang basura sa reclamation area syudad sa Bacolod nagligad nga Enero 11. Base sa blotter report sang kapulisan tak na alas 3 ng hapon sang January 11 nakuhaan na sang litrato sang concerned citizen ng sakaputi nga pickup Mitsubishi L200 nga nag-aariya sang basura sa reclamation area. Ang SP ang nag-aprobar sang resolusyon subong hapon nga nagapangayo sang bulig sa Bacolod PNP, Land Transportation Office, Bacolod Traffic Authority Office, sa iban pang ahensya nga pangitaon ang responsable sa iligal nga pagkaboy sang basura. Sunod kay City Councilor Carl Lopez ang chair sa Committee on Environment sa SP kag nag-author sang resolusyon. Luyag sini nga madakpan ang mga suspect para mahatagan sang leksyon. Sunod kay Lopez, mayara sang kapin 2-3 ka mga saksi sa insidente nga klaro nga nagbayulara sang RA 9003 o Solid Waste Management Act. I-rekomendar ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran kay Mayor Evilio Leonardia nga i-reactivate ang enforcement team nga magalibot sa syudad para magpanakop sa mga persona nga iligal nagahaboy sa basura. Ini ang palayag ni Familiaran matapos ang insidente nga paghaboy sa basura sa isa ka pick-up sa area sang reclamation. Suno kay Familiaran, pamuno sang Solid Waste Action Team, ang enforcement team ang magaserbe nga Environment Police nga pangunahan sang City Legal Office kag dugang pa ni Familiaran magapangabay man ini sa alkalde sang dugang nga personnel sa tion niya kulang ang tinawo sang CLO. Ginhangkat ni Familiaran ang mga barangay officials nga magbulig locate sa mga persona nga responsable sa iligal nga paghaboy sang basura. Suro pa sa vice-alkalde natala na nga magsapol si Winardia sa mga kapitan kag kagawad para talakayon ang solid waste program sang syudad subong nga semana. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippines Standard Time at detalye sa mga nagapamuna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon, madayon Aksyon radyo. Una sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Anay Health Secretary kakaron Iloilo Representative Janet Garin nga dapat hindi paghingadlan sa Department of Health o DOH ang mga ngalan sa hospital sa diin ginadalang mga pasyente nga may suspected novel coronavirus para hindi magtugas ang panika. Suno kay Garin, mas nagatugas ang panika discrimination sa mga health workers kung ipalayag ang mga hospital nga gindalaan sang mga pasyente. Nagsuwestyon si Garin sa DOH nga magpagawas ang regular updates kasunod nga constant man ang ilang pagpakig-angot sa World Health Organization o na WHO. Sunod pa sa Health Secretary ang DOH ang dapat mas mangin proactive sa pagmonitor kag sa ilang surveillance. Ginaduso sa Department of Agriculture nga itriple ang pondo sa mga hensya nga in charge sa dairy sector sa pungsod agud pasakan ng local milk production. Martes nga adlaw sing payag sa DA nga ireporma ang hensya sa mga programa kag target sa National Dairy Authority kag Philippine Carabao Center para sa kanang dairy cattle kag purebred dairy carabaos agud ma-address ang magamay nga supply sang locally produced milk. Ang tikang sang DA nagwa matapos ginbulgar ni Senator Cynthia Villar ang kakulang sa milk production sa pungsod nga isa sa ginalgarason sa low IQ sa mga kabataan. Ginpahayag ni Agriculture Secretary William Dar nga nagakinahanglan sang triple sa ila karon pondo ang duha ka mga ahensya nga gintumod ni Villar para madugangan ang populasyon sang dairy cattle kag Carabao. Sa ibang nga balita national, iga-review sang Senado ang Visiting Forces Agreement o VFA sa Pilipinas. Hagiban pa nga defense pact sini matapos pila ka adlaw nga nagpahog si Presidente Rodrigo Duterte nga kansilahon ng VFA sa Estados Unidos. Sunod kay Senadora Quilino Pimentel, chair sang Senate Committee on Foreign Relations, sakop sang review sang VFA ang Mutual Defense Treaty kang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Upod ang US ang Visiting Forces Pact, upod naman ang pungsod Australia. Sunod kay Pimentel, ang review ang hindi lamang para makita ang monetary kang physical benefits, kundi may baluan ang mga intellectual defense giban pa nga benepisyo nga nagakukuha sang Pilipinas. Luyag man may baluan sang Senador kung malayni nga mga agreement ang naka-align sa national interest kag kung may problema sa pagpatuman sang mga ini. Sunod kay Pimentel, ila igaduso ang pag-amyenda kag iklaro ang pila ka mga nasaad sa kasugtanan. Gindayaw ni Senator Richard Gordon ang desisyon sang ombudsman nga pagkakas sa 3 ka Bureau of Correction officials may koneksyon sa nagkontrobersyal nga GCTA for sale. Apang gindugang nga dapat ang matag-as nga opisyal kalakip si Anay Bucor Chief Nicanor Faeldon ang dapat man nga pasabton. Sunod sa senador nga magluwas kay Faeldon, dapat malakip man ang mga doktor nga nagpasugot sa hindi kwalipikado nga priso nga makagwa sa due believed person paagi sa GCTA law. Si Faeldon among chairman sang Senate Blue Ribbon Committee nga nag-iimbestigar sa questionable nga GCTA law nagligad nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini.
mo, importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Action mo. Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Una sa aksyon. Lasay sa 20 sa Action Radio Philippines Standard Time, mugli ang paginoom sang DTX 500, bago ng DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanumusang glucose, VC nga nagakontrol sa imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Alasay si Media Action Radio Philippines Standard Time. Kag sa detalye sa aton balita international, naglambot na sa 17 ka pungsod ang nagkompirmar nga may kaso sang 2019 novel coronavirus o kun nCoV. Sa record sa health officials sa China, mas sobra sa 5,900 ka tawo ang infected sa nCoV. Ang mga lugar nga may na-record nga kaso sang nCoV amo ang China, sa diin may 132 ka patay, Australia nga may 6 ka kaso, Cambodia nga may 1 ka kaso, Japan nga may 7 ka kaso, kalakip na ang una nga kaso sang human to human transmission. Malaysia nga may 7 ka mga kaso, ang pungsod Nepal nga may 1 ka kaso, Singapore nga may 7 ka kaso, ang South Korea may 4 ka kaso, ang Sri Lanka ang may 1 ka kaso, sa Taiwan naman may ara sang 8 ka kaso, ang Thailand may 14 ka kaso, samtang ang Vietnam may ara sang 2 ka kaso, ang Canada 1 ka kaso, ang Estados Unidos may ara sang 5 ka kaso, samtang ang France may 4 ka kaso, ang Germany may ara sang 1 ka kaso, kag ang United Arab Emirates nga nag-anunsyo sang pinakauna nga kaso sang nCoV. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa sports balita, ginanunsyo sang Samahang Basketball ng Pilipinas sa SBP nga magaserbe si Mark Dikel bilang interim head coach para sa Gilas Pilipinas sa mabot nga first window sang 2021 FIBA Asia Cup qualifiers. Si Dikel sa karon ang nagaserbe nga coaching consultant sang TNT Katropas sa PBA. Lakip sa trabaho ni Dikel bilang interim head coach ang pagpreparar sa national team sila mabot nga hampang kontra Thailand sa Pebrero 20 kag batok naman sa Indonesia sa mabot nga Pebrero 23. Suno kay SBP Chairman Emeritus Manny Pangilinan nangin maayo ang performance ni Coach Mark siya malipot nga pagtiner sa pungsod. Si Dikel ang yara sa TNT umpisa 2018 PBA Governors Cup kag nagbulig man sa TNT nga makalambot sa finals sang 2019 PBA Commissioners Cup. Lakip sa 24-man pool sang Gilas sa mga 3 ka miyembro sang TNT nga Sunday Roger Pogoy, Troy Rosario kag Ray Parks. Una sa balita. Una sa aksyon. Kag sa
sa aton balita entertainment, ginpahayag sang singer kag actress nga si Sharon Cuneta nga naintuan naman siya tungod sa kwarta. Sa post ni Sharon ginatag sini nga hindi empleyado o kun coworker niya ang imbulbado sa among nga issue. Sa madumduman pila ka tuig na nagligad sa maintuan man sato si Sharon naangod sa ginbarigyaan niya sang iya nga property. Kag sa karon, sa liwat issue naman sa kwarta ang ginrant ni Sharon sa diin, naglambot na sa 96 ka mga shares kag may 267 ka mga positive comments nga kalabanan sa ila ginpanugyan nga idugan na lamang sa Ginoo ang natabo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edisyon. Karon nga daw Enero 29, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang defensor. Kag-Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.